nga inisyatibo sang Philippine National Police plus man sa mga stakeholders sa mga iban nga mga sponsors. So ginpatigayon mga kaksyon. I-check ta ka mga balita diri man sa syudad sa Bacolod, may connection sa kuan padayon nga vaccination. Pwerte ang vaccination sa Bacolod mo nagasululubra iya ang gusto magpabakuna, ang iba nagpululi na lang nga wala gid mabakunahan. Pag dugay-dugay karon at tirahon tama ng mga balita gikan sa Negros Occidental Capitol. Ini may connection ko na nobla ang situation man to sa sining adlaw makaksyon sa probinsya. Pero kita ko si Governor Lacson naka-virtual SONA, nagalantaw via virtual mga kaksyon or via live rather ni Presidente Rodrigo Duterte. Last 7 in Aksyon Radio, Philippine Standard Time. Aksyon, Bryan Morden. Aksyon, firing line. Alikanta na karon mga balita lokal mga kaksyon. Magatuto kita na diri sa national kay nahambal ta na nag-umpisa kay na mga alas 4:13 no sang kahaponanon ang State of the Nation address ni Presidente Rodrigo Duterte sa din mga kaksyon naghuman ini okay dali gid lang sige di ka check. Okay, ara na, no? Nahuman ini las 7 sining gabi. Daw gintabo yagid Aksyon River, goro na hunahunaan niya sa action firing line na ni nga oras mahunta ta. Action firing line. Action firing line na ni Aksyon Bryan Morden muundang na ta kay para makaumpisa na pud siya, no? Sigurado ko nakatutok ang halos kalabanan halin pa kay na tob-tob sa sining nga mga tinion, may ara sa nag-ululogtas, may ara sa nalingaw gid mamati, may ara man nga bahala da siya. Action firing line. Pero may mga ginpanghambal diri si Presidente Rodrigo Duterte mga kaksyon. Humalin kaina kaangay sini ang health and safety protocols have helped stop spread sang ining COVID-19. Pinaka-the best ko nga solusyon ang vaccination gihapon suno kay Presidente Rodrigo Duterte. Action firing line. May ginmensyon man sa diri nga kabuhi anaya, no? Ang unahon antes ang tanan, ang botsilingon diri ni Presidente Rodrigo Duterte nga ang gasto sa pandemya ginkuha ang budget yan muna ginagamit sa bayanihan kag bayanihan 2. Action firing line. Namuno man ni Presidente Rodrigo Duterte makaksyon ang ABS-CBN nga ang isa ka rason kun nga inisilagin pa siragid kagin kakas anay nga prangkisa bangod sa pila ka mga tax nga wala mabayran sang ABS-CBN. Action firing line. And kadamo lang no gin-mention man ni Presidente Rodrigo Duterte ang pagtutok sang Coconut Levy Fund kag ang iban pa kaangay sang mga palayag ni Presidente Rodrigo Duterte sa China. Action firing line. May ara man gin-mention plus pagil sang iban pa kaina makaksyon basta kadamo lang daw di ko nagid maisa-isa pati ang pagpatindog kay ina kay Senador Bongo nga ginpabugal niya nga may pinakadamo nga malasakit center nga ginpatindog sa bug-os nga Pilipinas. Action firing line. Oo, kadamo lang mga kaaksyon tanan nga mga hinimuan niya sang nagligad ginpang mention ni Presidente Rodrigo Duterte and then ginmono niya man diri nga ang driver's license, no? Mga 3 million ka backlog sa driver's license sa 2016. Gin-extend na ang validity sini for 5 years. Dugay naman ni na eksperyensya ta na ini. Action firing line. Feeling ko lang amo ning isa ka nako nga ligasiya nga mabilin man ni Presidente Rodrigo Duterte nga mapuslan gid sa mga driver naton. Action firing line. In fact, may ginaplano man sinigani nga ang validity sini palawigon pagid sa pulo katuig Aksyon Oliver sa isa ka driver nga wala gid kaagi mancha ang iya sini nga driver's license. Action firing line. Okay na no pati ang pati ang iya sang passport sang OFW nga ginpalawig sang pilaman katuig. Action firing line. Kadamo sang mga ginpang bilin man ni Presidente Rodrigo Duterte igabilin niya antes siya manaog sa masunod nga mga sinimana o kontuig rather. Action firing line. Ginbuksan man ang isyo sa drug trafficking
kag ang iban pagid ba kadamo lang sa ginmensyon niya kay ti sa pagkalawig blado ka oras mga ka-aksyon masubra lapit 3 ka oras. Aksyon firing line. Amo ning pinakalawig sa history sang SONA State of the Nation Address. Maybe siguro amo naman ni ang pinakalawig nga nahuman sa tanan nga managpatigayon sang SONA sa mga naglalabay man nga mga presidente sa pungsod Pilipinas. Aksyon firing line. Pero check naton abi una si Sir Winnie Sancho abi sang gawa makaksyon diri sa syudad sa Bacolod kag Negros Occidental kay na batian niyo naman to kay konsuliton ta karon ti do nagsulit-sulit lang ta sina ang oras ta dan ginalagas-lagas ta lang ano ayhan ang pananawan kag pang mga opiniones abi ni Sir Winnie Sancho angot sa SONA ni Presidente Rodrigo Duterte. Si Sir Winnie Sancho ti isa lang sa mga tawo nga nagapatigayon sang advocacy kon workers ang paghahambalan kag iban pa nga mga ginahimo nila para sa pumuluyo. Aksyon firing line. Di man malipata o di man malimtan kaina nga ti may ara sa mga grupo nga nagpatigayon sang rally protesta diri sa syudad sa Bacolod mga kaksyon. Kag of course didto man sa Metro Manila, sa Benjola kag sa mga dalanon to nila. Aksyon firing line. Ang ginplastaran gid sang maayad-ayad kag madamo-damo nga kapulisan mga kaksyon para sigurado nga ini sila ang hindi makahatag sang disturbo gid kag problema mga kaksyon sa ring SONA nga ginpatigayon kay na. Aksyon firing line. Hindi gapon madula gid kay Presidente Rodrigo Duterte ang iya sining ang iya sining mga kaksyon nga mga jokes niya bala no pero na na talupangdan nyo, ang pamuyayaw ni Presidente Rodrigo Duterte subong daw isa lang kabilog na batian kung leber. Ang jokes niya, guro mga 5 lang kabilog. Unlike before, daw more on seryoso si Duterte subong nga adlaw. Aksyon firing line. O, nabatian ko gid. Lines of firing line. Sa aton nga linya si Sir Winnie Sancho sang gawa. Sir Wen, may gabi drasi mo. Welcome to Aksyon Radio. Bryan, ngayong gabi si mo, no? Labi na gid ato na mamumugos nga nagapamatigid sa imong programa. Yes, Sir Wen, bago gila natapos ang masobra 2 ka oras nga pagpalayag ni Presidente Rodrigo Duterte sa kaanom kakatapusan nga SONA sini and ang iban to do inayawan sila hulat do subong ga pila tos la subong sa comfort room sa kwan. Sir Wen, any opinion, any corrections, anything nga pwede mas hambal ta subong gabi regarding sa SONA? Well, in the first place, unfortunately, no, wala gid mention ang labor sector, no, particularly the massive unemployment that we are facing now, the ailing economy, no, because of pandemic, no. Ang isa lang din siguro ang na-mention ni President Duterte, the creation of I think migrant workers and overseas Filipino workers bureau or department, no? Mm-hmm. Pero Bryan, palaabuton pa na yan, no? Okay. Ang siguro in general, sa amon pagtanaw sa panabudlay, it was more of a hopeless rhetoric balance of a somewhat frustrated leader, no? Sa amon pagtanaw. Like for example, ginako yan ati ang drug menace still a big problem. Aha. It has become a scapegoat for his failure to provide decent job for Filipino families, no? Much less to improve our economy. And in the same manner, though things that might have been but never was, no? Of a failure in leadership. No amount of apologies could appease, no, the worst economic situation that we are facing. Now, ang among tani ginapabot bala Bryan ang ginambal nga ni Secretary Bilio, no, nga ang security of tenure bill untaton ang Indo as one of his political campaign promise. Unfortunately not fulfilled. Kaga ang mga bagay kita ni nga dapat makapabulit, bounce back sa aton economy. And what is that? Number one is to solve the problem of massive unemployment.
how can our economy bounce back, no? When millions of workers are still jobless, no? For example, Brian, sa Force Asia survey, I think as of April 2021, ang aton unemployment is at 8.7%, and that would translate to about 4.4 million Filipinos, no? Ginako man ni President Duterte na 99.6% sa ato negosyo are small, medium business enterprise, mga micro, no? Kaya amo ini ang dapat buligan nga makabounce back para ang common and ordinary workers who are not employed can help our economy recover, no? The same survey also shows that I think about 15%, no? Or that would translate to about 4.2 Filipino families, no, had experienced moderate and extreme hunger, no? Yung magsiling ka Filipino families, ang translation sina is family of 6. So 4.2 Filipino families times 6, that would be about 25 million Filipinos nga nag-experience ang stress and extreme. Pero ang point ko nga wala ma-address ang the real state of the nation, which is the sorry state of the poor, no, of the poor and the needy Filipino workers. At sa maturupag ang mga health workers hindi reklamo Yes, na ang ilang pandemic allowance why pa man mahatan sa ila, no? Amo niya, Brian, with all due respect to the President, it is somehow a vague and inconsistent presentation, no? Issues which are sometimes irrelevant and far-fetched bala. Why? Kadamba niya, salutan niya isa ka senaryo bala, iya nga personal experience, iya na personal experience, inarespeto ta na. But that would not cover the plight of the whole Filipino nation who are still suffering under the heavy weight of what we call pandemic, no? Wala man siya ma-address. Siguro, lastly siguro, it is an exaggeration of improvements, no? Particularly sa transportation. Naway na kuno nagalin niya. Ras ang kwan. Pero tigita ta sa TV at Lodlaw, kulang gyapon ang aton mga buses, no? Kanang other means of transportation. Well, normally, ang SONA, Brian, is a panoramic presentation of economic prosperity, no? To eclipse the misery of the poor people, especially those the downtrodden, no? So, mula na siguro nga, kung makita liwat, willament, na huwag matagaan sang kuan, sang ligwa, ang aktusa sang mga mamumugo, no? Labi na na ginambal pa nila na pirmahan ko no nga urgent ang security of tenure. And before I would forget, Brian, si President Duterte, inconsistent sa stadya sa West Philippine Sea na kaya palya, the arbitral ruling is a part of the international law. Muna palya, which should be respected. Inarespeto niya. But then, on the other hand naman, ginaako yaman na we could not afford to wage war with China. And at the same time, it is short stop of saying na wala na kita sang may mahimo, no? When it comes to claims in the West Philippine Sea. Segundo, ang guwa mo daw dubulto ka. Primero, sila mo ang arbitral ruling dapat i-uphold. But then on the other hand, daw nakasiling man ikaw nga huwag ka na sa may mahimo, no? Ginambalyagin mo na nga wala sa may mahimo nga ma-reclaim naton ang mga teritoryo naton nga nakuha na subong sang China sa West Philippine Sea. So meaning ang imo pananawan, sir, before his term mag-end, daw ay naging tsansa ining mga ginpangako before abi kiti 1 year na lang ang nabilin, ho?
Well, probably if it would take a miracle, base may matabo, no? But to be more practical and as an advocate, no, a legal advocate observing the marches of events, doubtful, Kuya Bryan, nung matuman ang mga ginapanghamba niya, being mga improvements, mga mission niya because of the practically due to lack of material time. It will be overtaken by the election and the issues involving election. Kaya ang iya last na daw bilang last Friday, no? But nevertheless, his zona would not change our economic landscape, no? Which is one of suffering. There is hunger and poverty. Kay kuntani imunoy to bo sa pinaka pila na lang ka bulan nga nabilin sa akon sining pagpungko bilang presidente hingagawon ta ini. Amo na, amo to, no? Do mo nang way naton matulupang dan bisan ako kakina mo nang akon ginahulat sir when mo. So maybe go ahead, sir. Matahom tani to Bryan, no kay ako mo man ginatandaw ko man. Abi ang last forum, abi gaano man konsuelo. Ang tatawag nga the social and primary economic force, the workers who are reeling, no, from the onslaught of COVID-19. Ti amo nang imo abi nga mga remedy, mga butang tangladi, quick measure, naman ti dali naman lang imo panahon mo. Ay ti wide puna medyo ang nakita ko lang abi nga isa ka daw makamuno ka abi nga daw hindi okay. Siya man gapalakpak tag siya sampol nga nagapalakpak siya. To me, that is a signal to his minions for an applause. Di ba? Siyempre, pagpalakpak ni President Duterte, lang alam mo hindi ka mo magpalakpak. Okay. But to me daw, hindi man sila nga observation ko lang niya daw ka self-serving, no? But with all of that, we still respect, no? The President and probably he tried his best to deliver the best, no? Of his SUNA, but nevertheless, he does not impress the labor sector at all. Ang imoya sir paglantaw, ginapabugalya gito kay ina ang Manila Bay nga tinagtahong Manila Bay. I note no ko na mention niya kay nang Boracay, kay siya man nagpatinlo sang Boracay for di way ko gidebatyan kay ina. Ginapabugalya man to ang validity sa mga driver's license nga ini OFW's passport, ang coconut levy fund nga ti amo naging mention niya muno yaman to. Kagang iban pa, ini sir nga mga nahimuan niya sa liderato. Ano pananawan mo sini? Dako ang impact sini or mas dako gidya kontani kung atong mga ginmono mo kagina ang mas importante? Kaya may mga positive effect man siya, kaya man pero stabla daw kapos lang sang transaksyon kag madali, no? Wala na sang corruption. Pero unless you are going to dig deeper into the economic problem and the economic situation, which is the root and cause of the position of the people, then you cannot prove, no? You cannot say that there is a better future for the Filipino people, no? Like ginsight naton nga survey. Kasi subong ano ay mention tani ni President Duterte ang erosyon sang purchasing power sa workers, no? Western Visayas ang 300. Balikan ta sa Sir Winnie Sancho abi. Aksyon firing line. Okay, amo na yung mga tao tanda ni sila mo, no? Ang ginpang mention ni Sir Winnie kay ina, doon ay ko ginibatian man kay ina mo, no? Sa palayag ni Presidente Rodrigo Duterte. Nga sa din isa ini sa mga grabe nga mga pangako niya during sang kampanya nga period. Aksyon firing line. Oo, mga indo nga ini, mga tenure sang mga trabaho, mga kaksyon, kontrata. Sir Wen, balik sa imo. Muna siling ko, ang purchasing power, dili lang nito Western Visayas. It's only worth about 300 pesos and 20 centavos worth of goods and services that you can buy. Kaya ang problema, paano kita makabound sa economy kung ang purchasing power sa workers nagasarot, no? Matanaog, na-erode. Kaya ang atong CPI, Consumer Price Index,
nagataas man nga nagataas, no? And as of now, ang aton nga unemployment hindi gyapon masolbar, no? Tani bala may sibor economic aspect man nga diutay. Amo lang na amon tani ginaayo nga mabatian, no? Kag unfortunately daw wala gid ma-address. Kag siguro ang kinanglan pa na lang dati magkuha na lang magtinguha na gid lang para paano natin ma-overcome in COVID-19 and also cooperate with the government how to survive in this economic turmoil that we are in right now. So si mo sir, lastly, ang mo palan awan kung ikumpara mo sa mga nagligad ng mga leaders naton and his term today, may nakalabaw ini siya or mas nag-down pa gid ang aton economy sa Pilipinas? Siguro ang nga director Hasman lang, no? Ang mga nagliligad niya ating mga pronouncement, no? But hindi na gid matamang feeling abi nga saktamay ka negative, no? At least tama yutay, no? May improvement na gamay tani ang aton ekonomiya sa tungkol sa pag-open sa mga companies and businesses. But then, unfortunately, install ini sang mga ginatawag classifications kung ano, being ineffective, whatever. And these restrictions, no, nagpursa naman sa aton mga business establishment yung magpanira. Kaya mo na nga ba sa ibang brand, close open la. Kasi anay kayo nakasurvive ko na, dugay-dugay, sirha naman, no? So, indeed, no, bisan si President Duterte nag-ako, no? We are not in a good situation, economically speaking, no? And this should be addressed by the economic expert of the government. Ini man ayan, Sir Wen, nga daw natabuan gid mi sa iya sining administration ini paglusot or gwa or pag-igo sa ato ni pandemya, ano? Isa man ka rason kung nga daw nagbalang-balang ang iya sini mga duha ka tuig da sa idalom sa administration niya. Yes, you are right, Bryan. For quitos evento, wala ka man ni ginapare. Pero kuwatan na dubulwami, kay grabe na nga daan ang ato ni economic situation, it was worsened by COVID-19, no? Pati, ang way ko nagpapati, ang bang nila kung way na nagalinya ang tao. Kaya na, Bryan, alas 5, alas 4 minsan, may kuskublatan nga sertika, diri sa amon sa Barangay Granada. Si anak mo na yan, mga senior citizen. Kaya lang ko yata, medyo mabulubastog pa ko abe, ikalipit pa diyutay, ikaluluoy man, Bryan, kilali naman to mga senior citizens man. Instead of bringing the service to the people are the ones who is to the government to avail of the services which are basic. No? So, muna yung dapat i-improve sa gobyerno para mabulig-buligan gawa, no, ang aton nga pag-agwanta, no, sa under the weight of this COVID-19 pandemic. With that, Sir Wen, maraming salamat sa mga time. May gabi ka, mabuhay ka, Sir Wen. God bless. Thank you, Bryan. Aksyon firing line. Sir Wen ni Sancho Makaksyon sang gawa tibo ng pananawan nila, no? Anyways, hindi taman kung ako na paglantaw, ano, sa paglusot kag pag-igo sa aton sa pandemya, do mo gining na disgrasya gikita. Aksyon firing line. Labi na gid ang administrasyon ni Presidente Rodrigo Duterte ang mga plans gading ang mga build program, ang iban pa gito nga programa nga daw ka ginahulat na to sang tanan nga matigayon ti subong mas gid ka-focus sila sa paggastos sang kwarta didto sa pagpabakal sang bakuna, pagpanghatag sang ayuda sa aton sining nga mga pumuloyo bangod na dulaan sang trabaho sining pandemya. Aksyon firing line. La City Media na. Pagbalik naton karon dugay, check ta man ang iban nga mga utod naton kung paano nila ihatagan sang rate abi, ano, si Presidente Rodrigo Duterte sa silimana katuig nga pagpungko bilang presidente. Aksyon firing line. Anyway, sining nga bahin sa ato pagpangalaga dulong sa aton sang Discussion. Fearless comments. Aksyon firing line.
Kabilang sa mga utod ta, nga naka-monitor na sa mga tiniyon, si Kevin Gabriel, Lacson Biliunes, good evening lang dira Aksyon Bry. Monitor lang kami din ni Nita Tita samtang nagaluto sang sudan from Tangob. Ana Sinoro to do Olandi la Carlota, wala yung huya yan namati. Rimar Hicano Haliazgo, good evening Subray, monitor lang kami din sa Sitio Lupa, Barangay Sagaang La Castellana. Yo ditorta kay de la Peña Araman, Idilaos, naga-monitor man, upod kay Nana Isabel, Ana Sinoro nag-games kuya, wala stress. Si Kevin again, Biliunes, good evening from Bryan, monitor from Tangob upod si Tita Evelyn Biliunes, samtang nagaluto sudan. Si Linor Libon Zaragoza, good evening Aksyon Bry, monitor lang kami di sa Comaliskis, ay si Ma'am Linor. Salamat gid. Martin Aliling, Jose Mongcal Torilla, God bless. Athia Kim Iriman Araman, Bia Jonathan, passport kag si Mansbook sa si First 10 years validity. Imbong Jocampo Raban, Yuditor ta watching Barangay Villamonte, Ilang. Maria Teresa Hopiliana Araman, Bernie Carpio. Buwan Noite Action Bright, tingala ko wala Jack Balaan kay nagyaw-yaw si Duterte ahead kamo one day, Domingo pa lang di sa Amon. Okay. Milail Oligo Araman, Mila Paternal, good evening Sumbray, I'm watching sa FB from Mount Carmel Village, pa-shout out family ko, especially sa bana ko. Iping Hipolango, good evening Aksyon Radio, greet ko lang family Hipolango diri sa Banwas ang Ilog. Maria Teresa naga-monitor man, si Joe Elentorio, God bless Philippines. Si Naino Ledge Action Brian, I just want to salute to our very own president. Thank you Sir Brian, God bless you always. Maricel Arivalo Bindol Araman, si Christ Kiripol Javier Tanatan, good evening Idol Action Brian, pag-great condolence to Amilo family Cordova, Orig San Enrique, Manong Pipoy, may your repose soul rest in peace. I will miss you Manong Pips, love you. Thank you Action Brian. Halin sa kay Christ Kerry Paul Javier Tenatan. Dennis Richard Tibo Roma naga-monitor man. Raymond Tuble, good evening Subray, monitor lang ka palihog tamyaw kay Mrs. ko nga si Ophelia nga sako gid sa storya pero ga-monitor gid sa programa mo. Salamat and God bless. Si John Vicente, hi sir, good evening, pakigreet man family ko sa Himamaylan City, Barangay Carabalan, family Vicente kag John Vicente, Barangay Hagnaya, Hamindan, Capiz. George Gargasiran, Suset Alunan, Dejen Juna, mayo pa ang president sang France mag State of the Nation, kadamo iban na country gapamati, kaga-follow, kagapati. 30 minutes straight to the point, tapos bantayan sang iban na lugar, kag sundon iya regulations. Jovi Munares, nagalantaw man, God bless, good evening. Lilia Taton sa Gardenville, salamat gid. Noel Amar, good evening Sir Bright, tamiyaw ko lang akong friend Vanessa Mayo, Jenke Dayalagdon, Milail Oligo, Alex Montesa, John Season, Bia Jonathan, and Dennis Roma. Si Ariel Sancho May Hermanes Araman, Jen Oy Cicer, Absalom Gray, good evening Sumbray, shout out family Pantonial, sang Kawayan, gapamati, gito sila sa imo program, salamat gid. Yuditor Taxon Bray, palihog patamyaw pamilya Benedicto sa Hacienda Santa Teresa Pocatod, Binalbagan, kag pamilya de la Peña sang Barangay Inclaro, Binalbagan, salamat gid, no? Noel Amar, Sir Bray, tamyaw ko lang akon friend nga sila ni Biola kag John Iras dira sa Barangay Pahanukoy. Rene Coliantes, naga-monitor man sa Barangay Can Roma, Pontevedra. Janet Flores, good evening Sir Bray, monitor lang kami sa program mo, God bless and more power. Joel Amar, Sir Bright, tamyaw lang kumpare, Boy Linggo and Riboy Alunan, hinablos nga si Taboy Derla. Si Ariel, ara sa Tagig, no? Dejen Jonah Trona, amo na ginabantayan ko nga kaayuhan na ihambal niya na makabenefits ang tanan nga mga Pinoy, medicals kag economics. Donna Robles Pro di Galidad, good evening Sir Bryan, monitor from San Diego, California, God bless. Manjo Arnejo, si Rochelle Fulgencio Susana, may gabi Aksyon Brian, monitor lang kami diri sa Barangay Pandanon, DSB, ang family Barayuga. Dennis Richard Tiborima Roma,
Correct sir, pandemya lang gidya ang rason. Good evening, Mayo ang sona. Utay Benedicto ang 1K para sa SSS pensioner, wala gid ginhambal kung ano na ang status. Tuod no? Lobaton Ann, hello Aksyon Bryan, may hapon watching from Amman, Jordan. Dad Sabiria nagamonitor man sa sumag panihapon. Carmen Reyes sa Hong Kong. Jomar Inulang sang Sipalay. Boyet Hamilano with Aksyon Bryan watching here Purok Laurel, Barangay Mansilingan. Tamyo lang ko Hamiliano kag Alob family. Si Esther Garcia Perez, good evening Aksyon Bryan. Ang sona ni Presidente Aksyon Radio is the best and hindi bias. Salamat. Jocelyn, si Jory Clamor, araman sa Tabok. Ana Sinuro. Good evening kay Father Amber. Sige, pagbalik naton, lain naman nga side ang aton kuhaon para mangin patas kita, no? Sa aton sila nga pagpangalagad mga kaksyon. La 7:37 na. Welcome to the biggest gathering of radio stars in Negros Occidental. This is the biggest and most coveted recognition for people and voices behind the microphone in the island. Liwat nga nagbaton sang pagpasidungog ang mga katapo kag programa sang Aksyon Radyo Bacolod sa ginpatigayon nga Tingog kag Handurawan Awards 2021. Ladies and gentlemen, our icon of radio in Negros Occidental this year goes to Fred Salanga of DYEC Aksyon Radio. Ginkilala bilang icon of radio in Negros Occidental si Aksyon Fred Salanga, Anchorman of the Year
si Aksyon Boy Duran. Ladies and gentlemen, for Anchorman of the Year, and the winner is Renato Boy Duran of DYEZ Aksyon Radio. Reporter of the Year, si Aksyon Eric Magmanwa. For Best Reporter of the Year. And the winner is Eric Magbanwa of Aksyon Radio Bacolod. Special awards for broadcast engineering, si Aksyon Henry Espolgar. Our Tingog Kaghandurawan Awards Special Awards for Broadcast Engineering. And the winner is Henry Espolgar, DYEZ Aksyon Radio Bacolod. Best entertainment program for AM, ang harana sa DYEZ Aksyon Radio Bacolod. The nominees for Best Entertainment Program for AM, Ronda Extra, Tingog Mo, Tukibon Ko, and Harana. And the winner is Harana by Aksyon Radio Bacolod. Aksyon Radio Bacolod, #1. Madamo nga salamat mga ka-aksyon sa padayon nga pagsalig sa matudtuod nga numero 1 nga istasyon. DYEZ Aksyon Radio Bacolod. Aksyon Radio Bacolod, #1. Welcome to the biggest gathering of radio stars in Negros Occidental. This is the biggest and most coveted recognition for people and voices behind the microphone in the island. Liwat nga nagbaton sang pagpasidungog ang mga katapo kag programa sang Aksyon Radio Bacolod sa ginpatigayon nga Tingog Kaghandurawan Awards 2021. Ladies and gentlemen, our icon of radio in Negros Occidental this year goes to Fred Salanga of DYEZ Aksyon Radio. Ginkilala bilang icon of radio in Negros Occidental, si Aksyon Fred Salanga. Anchorman of the Year, si Aksyon Boy Duran. Ladies and gentlemen, for Anchorman of the Year, and the winner is Renato Boy Duran of DYEZ Aksyon Radio. Reporter of the Year, si Aksyon Eric Magmanwa. For Best Reporter of the Year. And the winner is Eric Magbanwa of Aksyon Radio Bacolod. Special awards for broadcast engineering, si Aksyon Henry Espolgar. Our Tingog Kaghandurawan Awards Special Awards for Broadcast Engineering. And the winner is Henry Espolgar, DYEZ Aksyon Radio Bacolod. Best entertainment program for AM, ang harana sa DYEZ Aksyon Radio Bacolod. The nominees for Best Entertainment Program for AM, Ronda Extra, Tingog Mo, Tukibon Ko, and Harana. And the winner is Harana by Aksyon Radio Bacolod. Aksyon Radio Bacolod, #1. Madamo nga salamat mga ka-aksyon sa padayon nga pagsalig sa matudtuod nga numero 1 nga istasyon. DYEZ Aksyon Radio Bacolod. Aksyon Radio Bacolod, #1. Welcome to the biggest gathering of radio stars in Negros Occidental. This is the biggest and most coveted recognition for people and voices behind the microphone in the island. Liwat nga nagbaton sang pagpasidungog ang mga katapo kag programa sang Aksyon Radio Bacolod sa ginpatigayon. Aksyon Radio, kaupod si Aksyon Bryan Morden. Pabalik sa aton sa nga pagpangalaga ng Aksyon Radio Philippine Standard Time, la 7:45 na. Aksyon Firing Line. Ginaendorso tagid sa inyo mga ka-aksyon ang DTX 500 capsule o galiyon ng pag-inom sa DTX 500 capsule. May 3 ini ka anti-diabetic properties. Madam Cecil Ferrer, good evening Sodranjo, good evening Team Ugyon, Silainon, Judith Gallego, Michael Velez, si Madam Cecil Ferrer, Ann Garduse, John Bilonio, Idsel Cabrillos, Ed Gregorio. Salamat gid.
Si Jen Oisiser Araman naga-monitor. Si Virgil Pinda, good evening Sir Bry. Shout out lang kay Rusland Bison and his family sa may Calatrava, San Carlos, kag Olpinda family sa Kanturay, Sipalay, pamati gid sila now sa imo programa. Stay safe and God bless you and your family. Aksyon Bry. Thank you again. Si Von Ryan de la Cruz naga-monitor man sa Bacolod Homes Royal Subdivision sa Barangay Alihis. Salamat again. No? Bernadette Lacson, thank you again. No? Stephen Magbanwa, good evening Sir Bry. Shout out lang ko sa mga naga-bike nga magsunod man sa one way nga dalan kay kagina may nabungguan sa downtown nga babayi kaluluoy. Tuod man okay sa pinagusto lang nila kundi mag-inagi. Action firing line. Oo, mga bikers naton. Helen Pervandos Abaygar, naga-monitor man sa Barangay Alihis mga kaksyon. Vanessa Mayo, naga-monitor man. Good morning and happy Monday to you, Aksyon Bry. Bugtaw naman para maka-watch and listen sa program mo here sa USA, Minnesota State. Salamat and God bless. Sige, balikan ko karong iban makaksyon. Try na ton nga lang boton si Attorney Cesar Distrito sa ton sila nga pagpangalagad. Kung anong ilaman sila nga paranawan bilang abogado and simpleng citizen mga kaksyon, check na ton abi kung anong ang rate, anong pananawa niya, anong paglantaw niya, may mga pagbag-uayhan or the same gihapon ang situation ta. Labi na gid sa ginpalayag ni Presidente Rodrigo Duterte ka ina mga kaksyon sa sining zona, no? Kay kadamo sang iban nga mga reactions nga ari may mga naga-chat diri sa aton ang ginpanghambal sulit lang daw wala gid sang bag-o, no? Wala sang bag-o bisan sa pandemya na lang pagtutok daw ay gid na mensionar labi na gid ang vaccination. Action firing line. May naging mention to kay na si Presidente Rodrigo Duterte nga ang Delta variant amo ning ginabantayan gid subong sa Pilipinas nga ginatutukan karon. Ilabi na gid nga ang pag-surge sini didto sa iban nga kapungsuran like Malaysia, Indonesia, sa India kag iban pa puwerte gid ang pagsipa sini. So si Presidente Rodrigo Duterte mga kaksyon ang nakamuno regarding kay na nga isa ini sa prioridad subong nga ila ginalantaw nga dapat mangin seryoso ang gobyerno siring Delta variant mga kaksyon. Action firing line. Ang iban pagin nga namuno niya tominado si Presidente Rodrigo Duterte nga ang madamo nga mga project didto sa Luzon area, no? Ang international airport dito sa Clark, Pampanga, no? Na mention niya man kaina kag so far duway nagin man sang iban pa, no? Way pagin man sang iban pa nga namuno dito kaina. Action firing line. Alang-alang seksyonan, alang-alang siya. Si Kuaning Maestro, ang professor to taon to, mabatian mo ko da. Ha? Ano aksyonan? Okay, dali gid lang. Alas 9, alas 7:49. Action firing line. Action firing line. Okay, sige, dali gid lang nga check naton. Si Adikdik Botigtig, naga-monitor happy birthday kay Lorly Bilianes sang Pahanukoy, ano? Si Andy Salodares Araman, si Sir Boy Yolingo, salamat gid sa pag-monitor mga kaksyon. Last 7:49. Action firing line. Sige, no, ginaamat-amat ta lang kay basi bla kay nato inayawan man sila kahulat kay pagla kabalo ka expect naton nga matapos within 1 hour mo ang zona ni Presidente Rodrigo Duterte pero kibot kita halin alas 4:13 o mga alas 4:10 kaina sa nagumpisa gid. Las 7 yan na human mo. Action firing line. Di mga duha ka oras mga kaksyon kag 45 minutos lapit 3 ka oras. Maybe guro bali presidente total last ko na ning zona lubos-luboson ko na lang ini. Action firing line. Kag kamayo man kayang sulod sang Congress kay na kahipid kag katawhay bangon nga tinaplastar gid maayo ang pulongkoan naka-distansya mga kaksyon. Action firing line. Ang pulongkoan naka-distansya gid dito kaina, no?
So, plastado, hambal gani ni Presidente Rodrigo Duterte for the first time nga nakita niya nga mo to ka simple, no? Sang Kongreso kaina and nagligad to report naman na sa inyo nga wala na duro direktor mo. Unlike before nga ang direktor nagadululubli kung paano i-shot ang camera, paano i-plastar ang mga kabulakan, paano ibutang ang mga kabangkuan, tanan na lang ang mga kachichian. Action firing line. Subong tuman kasimple mga ka-action. In fact, PTV lang ka government television ang ato dito sa sulod nga naga-cover. Why isang iban nga katapos ang media kundi naga-monitor na lang kay ginbawalan bangod sining health protocol standard. Action firing line. Okay man na. Okay gina manginamo sina mga ka-aksyon, alang-alang man siya aksyonan. Sige. Kadtuan tang patrol abi niyo lang wala reserbaha. Kadtuan tang patrol with Action Alvin Grava kay kuhaan ta sang kuminto ang mga utod ta sa komunidad nga sa ground gid mismo inablang nagapangabuhi sa matagadlaw nga tanan. Action firing line. Nga inang remedyo general, no? Ang sitwasyon, no? Remedyo general sa ila sini nga pagpangabuhi inablang isang kahig, isang tuka. Kung wala ka imo kinitaan subong way kakanon kay idulot sa lamisa. Action firing line. Kamo na bing style mga kaksyon kag sa mga iban pa nga nasagap sa aton sini patrol subong gabi. Ano with Action Alvin Graba mga kaksyon. Patuloy kayong nakikinig sa Aksyon Radyo. Aksyon Radyo. Ang balitan Action Alvin Grava dulong sa aton sa dito. Mayong gabi sa imo aksyon na Bry, tatlo ka mga persona ang tigayon nga naton nga nakuhaan sang gamay nga mga pahayag that is in relation sa State of the Nation address kay na ni Presidente Rodrigo Duterte. Sa aksyon na Bryan, nagpadulong kita sa downtown na area ang ibang aksyon na Bryan nakitaan taman through samtang nag-ubra bla nag-temporaryo nga pahuway kag nagpamati sa speech no sa katapusan abi nga State of the Nation address ni Presidente Rodrigo Duterte. Kumbaga nagtutok man sila Action Alvin na mati gid. Kay iban action na Bryan nga namati pero ang iban kay kumo may na-interview kita nga driver ang concentration sa dalan. Okay. So why siya nakapamati pero ginpamangkuta action na Bry. Kabalo ka Action Alvin nagawon ta ikaw amo ni sila mga tawo nga sa matag adlaw nga tanan ang trabaho grabe gid no kung kisa duway na nila paminisar sa kun anong ginahimo sang gobyerno importante nga maka-income sila kag may dalon puli Action Alvin mo. Yes, amon man ang priority niya kagina, siling ko kagina. Sir, anong plastada kagina? Nag-stop ka sa parkingan, samtang hatag ng speech ang aton presidente. That is in relation sa katapusan nga zona. Niya, sir, priority ko pa mo. Tsakto na, oo. Oo. Mamati kagini mo, magkakaroon pa niya punon. Nan, amo na ang importante action na Bry that is why kagina along the downtown na area isa ta siya sa ginpamangkot kagina in the same way action na Bry di kunti na mensionar sa presidente ang extension sang lisensya action na Bry kunti from 3 years na himo 5 years from 5 years and soon to be basi mahimo 10 years conditional ang extension o kung ang extension sa imong lisensya mahimo mangin napulo na lamang katuig considering kung way ka violation. Kung hindi ka salawayon, klase driver. Yes, action na Bry. Ina mga bagay ang ginpamangkuta sa driver kay na action na Bry nga ginparahan ta makadali kagina naman along sa area action na Bry as may dalan sa San Juan naka-interview man kita action Bry sa mga construction worker. Construction worker nga kagina nakapamati man action na Bry sa speech o kung sa zona sang presidente may gingkadtuan man kita kagina o kung may nagpakig-angot man kita action Bry sa isa ati otoridad action Bry no ati iniya empleyado so iniya empleyado action Bry sa gobyerno ang ginpamangkutaman bahin sa suporta sa presidente o sa national government in relation
sa illegal drug campaign nga ginakampanya man sa nga Presidente Action By nga kung sa diin isa ini sa na-mentionar sa katapusan nga zona sa Presidente sa diin suno sa iya dako ang nabulig sa nga Presidente in relation sa pagpakig-away sa illegal nga drogo. Although ang ibang aksyon na Bray, especially sa mga militante nga hubon, hindi ini nga perfecto nga ginasiling nga suportado nila, kundi baylo, ginpakamalaot pag ini, bangod sa mga nagkalamatay action by sa illegal drug operation. Pero ang reaction na Brayo, ang pahayag, tatlo ang mabatian tangatingog, puro lalaki. Number 1, mabatian sa atong tagpalamati, driver. Ikaduha, construction worker. Ang ikatatlo, empleyado sang gobyerno. Ari ang ila pahayag action Brayo. Akong pagtanado, kaya man lang kadamo, mansang nasugpo nga mga illegal, mga muna bala. Na-disiplina man, nabuhinan man ang mga sa aton nga lugar eh. Abi, may nabilin pa sa katuig si Presidente, anong ginalauman mo sa iya? Amo man Japon, basta sigiyo nyo lang iya nga, serbisyo nga, normal lang bala Japon, mo lang Japon, hindi lang magbago. Ano paglantaw mo sa iya bilang Presidente? Okay man, wala man question sa akon man kaya okay man iya, sa ayuda. May plano ang Presidente nga sa mga drivers, kaangay ninyo kung wala ka mo violation, pabor ka sa pulo katuig nga extension sang lisensya? Pabor kayo, sir, magamo na nga, decision. Para sa akong mga sample, wala man ta record, pabor na kayo, pulo katuig, hindi na sak. Ang di pa yung mga oras, piladan, dapat sa pulo katuig, kaduwa na nimo nga rin nyo kung mo. Makasave ka pa. Subong sir, ang imo lisensya, 5 years na? 5 years na ako lisensya. Saan na ma-expire lisensya mo halimbawa? So, next year, expired na ako mo. Kaya 2017 ko renew, nagligad. Why ka man violation? Why pa man, sir? Man nga mga bagay na nabuli ka sa aton. Kaso, kung pagkatiyan mo lang ang ibang nga tao. Construction worker. Mayara nga bagay nga, hindi sila kasawa sa iya. Para sa imong nga construction worker, dako man ang nabulig sa imo, sir? Dako man. Pare sa ring pag-pandemic. Diba, ang iba yung pang-close, itong pang-lockdown gid. Tiya pa ang mga construction, gin-open. Baton man ka mo ayuda kahit pa paano? Mayara man ang kabutan ko nga ayuda. Kung tagaan mo rating ang Presidente sa iya 5 katuig karon nga pagserbisyo, scale 1 to 9, anong rating ang mahatag mo sa iya? Mga 7. Mga 7 na lang. 7? 5 years of work, medyo successful din na ng anti-drug operation. Halos na nga mga dagko nga tao, mga drug group na pang dismantle na sa subungan Simpo. Fighting against illegal drugs. Yes, dako dito nga kita Presidente nga nag-pagita sa likod sa atong kampanya, may drive din nga pagkontra sa illegal na drugs. Sa isa pa katuig nga pagpangalagad sang aton Presidente, arag yapon ang iyang supporters, especially fighting against illegal drugs, sir. Yes, basta sa illegal drugs ang mga kontra sa aton Presidente, so arag dito sa aton likod. Aksyon na Bray. Ano tong una gani? Driver to? Driver. Ikaduha, Construction worker. Okay. Ikatatlo kagina, while nag-speech ang Presidente, nag-cover mo kita deduction by sa bypass operation. Okay. So, Nakachamba ka, ha? lakip man naton. Ang pagpamangkot sining empleyado ng gobyerno during the bypass operation kagina action na Bryan, no? Ang ambal sa driver to, daw ay siya katutok, may pro okay to ko no, ang driver's license, ano to man? Okay gid sa iya? Oo, pabor gid sa action na Bryan, makon mo na yung ambal ya. Kung mag 10 years, kaduha ka na nga hindi makarinyo eh. Yes, correct na. Oo, kay almost 2 times ka hindi makarinyo. Kay ginpamangkot man siya, basi violator ka man siya. Hindi wag gali ko violation. Pinaya sa mga hindi pasaway ng mga driver, action Bray. At least nakakuha ta sang sentimiento nila, kag may mga appreciations la action na Alvina, ang simpleng tao, no? Yes, so kina-appreciate man nila ang ayuda nga naila sininabaton. That is in relation sa tiyempo, panahon sang pandemya, na sila man mismo action na Bray, bisa sa gamay nga paagi, ang gobyerno nakahatag sang ayuda para sa mga driver nga kaangay nila. The same gani, atong construction worker, gid pamangkot tuman,
baton naman siya ayuda, Aksyon, Bray. Kabaton man siya. Aha. Oo, nakabaton man siya ayuda Mhm. para sa aton sini nga mga kauturan nga mga construction worker. Mhm, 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 mhm. So far, Aksyon na, Bray, amo ni nga pila ka mga pulso o paghimulso sa pila naton ka mga kauturan Aha. in relation sa State of the Nation address ng Presidente. Sige. Reports and Patrol, ang kaaksyon nyo, Aksyon Alvin Grava. Una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod, Aksyon Radio. Patuloy kayong nakikinig sa Aksyon Radio. Aksyon Radio. Ang balita ng Aksyon Alvin Grava dulong sa aton sa D3 Bayo mga kaaksyon. Aksyon Firing Line. Salamat gid Aksyon Alvin ginayo naton sa Aksyon Alvin sa patrol at least may mga utod kita nga makuhaan sang komento ina balang way man nagaupod sa mga kun anong sahi sa mga rally-rally abi way man nagaupod kung anong mga komento sa mga elite naton nga mga utod mga prominente kumbaga simpleng tao gid lang nga makit-an mo sa dalanon sa matagadlaw nga tanan. Aksyon Firing Line. Kaya makit-an mo nga nagahimakas gid iya sa matag adlaw nga tanan may ara nga may ara lang kaunon ang ila sining pamilya. Aksyon Firing Line. O ang iba naton nga mga utod simple man ang komento nila hambal nila kung isalig mo ng imo nga tilig angon sa gobyerno base magutman kagid. Aksyon Firing Line. Kung may ara sang i-provide ang gobyerno pasalamatan naton kung waay dapat maninguha gid kita. Amo man nakasimple sa panahon sang eleksyon dapat may ara gid man kita sang obligado kita nga magbuto butuhon tagid ang gusto na hamut-an ta pero pagkatapos ang buto nga at aton gid itoy-toy tadang kaugalingon tada sa ila yaman. Aksyon Firing Line. Ina puwerte nga mga prinsipyo ina sa mga utod naton nga gusto nila nga buhi yang separado lang ya sa ila sini kaugalingon nga wala sang iban nga dapat basulon mga kaaksyon. Aksyon Bryan Morden. Aksyon Firing Line. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 8:03 na sa aton sini nga pagpangalagad ginaendorso man naton sa inyo mga kaaksyon ining mga dalagko nga balita sa aton nga pagpangalagad diri sa Aksyon Firing Line. Objective, balanced discussion, fearless comments. Aksyon Firing Line. Ang unique. May kabilang kay Helen E. Sarita, Dennis Richard Tiburuma, may pa sila kay naka-appreciate pa. Gani man. Ang di ka bala mag-appreciate tila man. Pero naka-appreciate sila ha. Si Paul Spat III, Jean Oy Cicer, Jaime Monteroso, good evening Sumbray, monitor lang kami di sa bata Jaime Monteroso. El Merigula Araman, Romy Agsam, Jirel Gadudo, salamat gid. Si Joseph Lim, happy monitor, Barangay Masaling Kawayan, Negros Occidental, thank you gid. Si Love Castellanes, thank you gid. April Orsabia Masbate, thank you gid. Thank you gid sa pag-monitor, no? El Merigula sa OFWs, dako gid dabulig man sang administrasyon. Passport kag Siemens book 10 years naman ang expiration. So, amo to kina na mention to sa inyo, no? Tod man dako na bulig ni Duterte. Sige, balikan kong iban karon las 8:05.
Mga balita nga una nabatian, mga impormasyon nga nakaapekto sa pagpangabuhi sang tanan, drama nga naghatag kabuhi sa istorya sang paglaom, paghigugma kag pagpasimpalan, serbisyo nga makatalandog balatyagon kag nagbunga sang pagsanyog, istasyon sang tanan sa sulod na sang 51 ka tuig, istasyon nga hindi kamo pagkalipatan. Pito ka mga kongresista, isa ka gobernador ang araw sa nagkulist sa pedaya yung pamangkot to nagligad para pamaninga linaw wagay sa ngalan wala to naman nga maglapit na lang ang eleksyon pagwa. Sakit lang kung kayo nga katapos ang media nga mag-report lang sa senaryo kabisan mahatagan kamo tsansa nga makapalayag sa inyo hibubunot batok sa pulis. Jaya kontra wala niya tsansa mo, nagpasarhag na ang kamera, wala ang ila counterpart sa Senado, nagpabungol-bungol. Kamuda daw pinagusto lang sa kamera, insulto sa Senado. Una sa balita, una sa aksyon, Sabado, Aksyon Radio. Today, DOA is confirming that a 38-year-old female Chinese patient under investigation, or PUI, is positive for the novel coronavirus 2019-10-CoV. I issued an order to Executive Secretary Major Dia clearly laying down the responsibilities of each department in implementing the Bayanihan to Heal as One Act. Makabig nga pinakadako nga hangkat nga natubang sang pungsod Pilipinas ang COVID-19 pandemic. Tanan nga sektor ang apektado. Tanan nga kinahanglan sang pagtamod kag nagakaigo nga pagserbisyo. Bisan pa ang industriya sang pagwaragwag nagapangatubang sang kaangay nga pagpanghangkat. Apang Aksyon Radio Bacolod wala nagbiya sa pagpangalagad sa kahanginan sa pihak sang kabudlayan, peligro kag risgo nga dulot sang pandemya. Sa sunod na sang 51 katuig, nasaksihan ang dedikasyon sa Aksyon Radio Bacolod sa pagdulong sa mga balita kag impormasyon para sa interes sang mga pumuluyo. Pila na ka henerasyon ang nag-agi, komitido sa gihapon ang Aksyon Radio Bacolod nga mag-alagad sa kahanginan nga tampad, wala sang ginadampigan kag ginahalungan ang kamatuuran. Sa duwa sang mainit nga away sa politika, ang istasyon nagapabilin na nga patas sa pagtalakay sa mga isyu kag problema. Bilang tagbantay sa kamatuuran, ginatagan sa importansya ang tawhanon nga kinamatarong kag nagakaigo nga proseso agud mawaragwag sang husto ang balita kag malikawan ang paglaptas ang salak nga impormasyon. Sa pagluntad sang kalamidad, gindulong sa inyo ang sitwasyon sa palibot kag padayon nga nagahatag sang pahanundom agud maluwas ang kaugalingon, ang pamilya, kalakip na ang tanan nga kaaksyon. Sa tion sang kasubo, nanari-sari nga mga matahom nga drama ang nagalingaw sa inyo. Ang inyo reklamo amon ginpamatian kag ginhatagan sang aksyon. Padayon ang reforma sa serbisyo ang ginahimo sa Aksyon Radio Bacolod agud madulong ang balita sa diin ka man nga bahin sang kalibutan. Ang Aksyon Radio Bacolod nagapanguna sa kadamuon sang online engagement sa isla sang Negros. Ang Facebook followers sa istasyon ang nagdangat na sa masobra tunga sa milyon. Bacolod kag Negros anon inyong pamatian. Istasyon nga nagapalaplag sang kamaturan. Humalin sa tutubtub subong, nagapanguna sa gihapon sa balita, serbisyo publiko kag kalingawan ang Aksyon Radio. Napili bilang finalist sa UP Broadsox Choice for Gandingan ng Katarungan sang Gandingan Awards 2020 ang Aksyon Radio Bacolod. Naghakot man sang pagpasidungog ang makatapok ang programa sa Aksyon Radio Bacolod sa Tingog kag Handurawan Awards 2020. Ang tanon nga kadalagan nga naangkon sa Aksyon Radio Bacolod sa masobra 5 ka dekada ang nagapatimaan lamang sang padayon nga pagsalig sa mga pumuluyo sa radyo nga nangin kabahin na sa ila matag adlaw nga pagpangabuhi. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Ikaulog na na'y sagsagad mo ang kahintangan. Responsable at ang balita, pagdayon na na morning, bilog nga dakpanwa sa Bacolod, bilog nga probinsya sang Negros Occidental. Action Hotline! Mayad-ayad nga aga sa liwat sa aton sini nga magka-aksyon nga nagamonitor na karon nga aga sa aton. Maayong udto Pilipinas, Aksyon Balita Banat Bulig.
Mayong hapon naman sa itong mga palanggagamang palamati. Ang inyo naman kubos nga lagad sa Tito Wilma, upod ninyo karong nga hapon sa pagpangalagad sa palatuntunan. This is my life. Amon, first time ni natabo diri sa aton sa Pilipinas kag sa kalibutan nga nag-amo ning senaryo ta. Yes, maayong gabi kalibutan. Welcome na sa pagpangalagad sa Aksyon Firing Line. May gabi sa liwat, kamusta naman mapalangga naman tagpalamati, region wide mga palagag kita sa Labilin, isa ka oras, 19 minutos, karon ngadlaw Miyerkules. Anniversary Aksyon Radio Bacolod. Isa po kayo sa haligi ng katotohanan para sa kapayapaan, hindi lang sa siyudad ng Bacolod, kundi pati sa lalawigan ng Negros Occidental. Mabuhay ang Aksyon Radio Bacolod. Sa pihak sa mga pagdilaw ay natubang sang komunidad, padayon nga nagpangalagad sa inyo. Kahapon, subong kag sa palaabuton ang Aksyon Radio Bacolod. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod, Aksyon Radio. Welcome to the biggest gathering of radio stars in Negros Occidental. This is the biggest and most coveted recognition for people and voices behind the microphone in the island. Liwat nga nagbaton sang pagpasidungog ang mga katapo kag programa sang Aksyon Radyo Bacolod sa ginpatigayon nga tingog kag Handurawan Awards 2021. Ladies and gentlemen, our icon of radio in Negros Occidental this year goes to Fred Salanga of DYEZ Aksyon Radio. Ginkilala bilang icon of radio in Negros Occidental, si Aksyon Fred Salanga. Anchorman of the Year, si Aksyon Boy Duran. Ladies and gentlemen, for Anchorman of the Year, and the winner is Renato Boy Duran of DYEZ Aksyon Radio. Reporter of the Year, si Aksyon Eric Magbanwa. For Best Reporter of the Year. And the winner is Eric Magbanwa of Aksyon Radio Bacolod. Special Awards for Broadcast Engineering, si Aksyon Henry Espolgar. Our Tingog kag Handurawan Awards Special Awards for Broadcast Engineering. And the winner is Henry Espolgar, DYEZ Aksyon Radio Bacolod. Best Entertainment Program for AM, ang harana sa DYEZ Aksyon Radio Bacolod. The nominees for Best Entertainment Program for AM, Ronda Extra, Tingog Mo, Tukibon Ko, and Harana. And the winner is Harana by Aksyon Radio Bacolod. Aksyon Radio Bacolod, #1. Madamo nga salamat mga ka-aksyon sa padayon nga pagsalig sa matugtuod nga numero 1 nga istasyon. DYEZ Aksyon Radio Bacolod. Aksyon Radio Bacolod, #1. Sandigan Tingog sang probinsya Kamatuuran ginapalap na Minsay nga may dala Paglaom kag kasanat Tinuig na nagligan Ikaw gihapon ang ako nga istasyon Sa pagudlak sang adlaw Sa pagduhaw sang biton Mga balita may dala inspirasyon Aksyon Radio Bacolod man sa gihapon
Aksyon Radio, Bacolod, saludo sa imo. Padayon Aksyon Radio, salamat isa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadang piligan. Padayon Aksyon Radio. Sanon inyong pamatian, istasyon nga nagapalaplag sang kamaturan. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karong tag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang bituon, mga balita na may dala inspirasyon. Aksyon Radio, Bacolod man sa gihapon. Padayon Aksyon Radio, Bacolod, saludo sa imo. Padayon Aksyon Radio, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sa ginadang piligan. Padayon Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Kita ulog na na'y saan ang mga kahintangan. Responsable na pagbalita, pagdayon na ipalak na. Malasig pero sigurado, aksyon na may dalang at palanggan. Pabalik sa aton sa nga pagpangalaga ng Aksyon Radio Philippine Standard Samlas 8:18 na. Aksyon Firing Line. Gina-endorso tagid sa inyo mga ka-aksyon ang Maayong gabi lang kay Sunny Boy Magsipok. Salamat sa pag-monitor. Si Kuan Araman, no? Si Sir Dennis Sambal niya. Ang iban Sir Gambal lang nga may kulang kagwaay matalakay kagina. Base kon ubuson ni Presidente Duterte tanan matungang gabihan kita. Kita mula na. Si Karen Valderrama Araman sa Pahanukoy. Nag-monitor man si Ronald Vicera. Aksyon Bryan monitor lang ko sa San Agustin Romblona. Sir, greet ko lang di asawa ko na si Juliet dira sa may East Homes 3. Salamat gid, no? Si Karim Liwat tambal niya nagalantaw kami sa Pahanukoy. Jose Heherson Lapinig Junio, si Kiddy Boy, Kiddy Bay George nagalantaw man sa Saudi Arabia mga kaksyon. Lita Duran Lobrido. Good evening Sir Duran, kamag-anak tayo. Okay. Morden kasi ako, hindi ako Duran, ma'am. Sinong Boy Duran Gura? Action Boy Duran. Vicente Similiano, good evening. Subright, tamiyaw ko lang namon, migo namon, nga gahiwat sa ika-24 niya, nga kadlawan. Si Eugene Sapini Toy, happy birthday halin sa Chick-In family. Thanks, good Action Bright. Siga, last 8:20 na. This time, makuha kita may komento halin sa aton sining mga opisyalis man diri sa syudad sa Bacolod. May angot gihapon sa zona. Pasensya gid kamo ha, nakasolusyon na kita subong kay
ara pa kita sa kasagsagan sang sona ni Presidente Rodrigo Duterte. Oo, kuan taman komento nga ton sini nga mga opisyales subong iyang gabi mga kaksyon kay para at least may ideya man ta kung anong pananawa nila sa liderato ni Presidente Rodrigo Duterte nga ti under sila sa administration bilang public officials man. Online sa firing line. Sa aton nga linya si Councilor Wilson John Gamboa Jr. Councilor, may gabi. May gabi, Sir Bryan, kag sa tanan-tanan nga nagapamati, may gabi. Aha, Councilor, sigurado ko naglantaw ka sa SONA. Anyways, anong imo sini nga komento, sir, sa SONA ni Presidente Rodrigo Duterte this afternoon, sir? Okay, namati ako, pero wala gitula ako naging patapos. Frankly, sa plangkang na sigulan nun, Sir Bryan, wala ko blayagin patapos. Ang iyang SONA, kay tungod nga ariya ang usual comment ko sa iyang SONA. No, with due respect sa atong presidente. Okay. Ang kalabanan niya nga SONA nga which is not a division sa sini nga SONA niya, sa katapusan niya nga SONA, inablang pinatawag ko nga monologue. Monologue, okay. Monologue, inablang so yalang niya lawas ang ginatikulan niya. Oh. Ay, gali. Para sa iya, yan lang pagusto lang siya, basta kung lang niya madumduman niya, he will sway a little bit sa iyang preparasyon na dapat na inughambal niya. Ang terms na kung saan ligad nga tuig, balo ka amoy term balang nga soliloquy. Ginulang ko na banwa, ang una gitna nga gambal na si tatuan na yung senador o senadora Miriam Defensor Santiago. Ang butsulingon banwa sang soliloquy, kapunto ang gambal to sa nagligad na tuig nga the act of talking to oneself. Isa lang niya pala pag feeling niya nga daw ka-power tripping siya, isa lang niya nagampal, basta ano lang niya madumduman niya, yampal niya. Doon mo na yan ang nakita ko sa liwat sa sini nga SONA. Now, wala isa maging presentar na plano for next year. Okay. Sa tingin lang the last remaining 11 months or the last remaining months of this presidency, o kung the last remaining year, katanta, wala bala sa iya plano. Ang iya lang niyang ginambal, ang iya nga mga usual accomplishment, but he never presented his plan for the last remaining months while he is president. Why he did not even talk about his plan na binabit sa programa niya sa iya sa aton nga ekonomiya. Economic Recovery Program, wala. Ang Bayanihan 3, why man siya may ginuno about the Bayanihan 3, that is a 600 billion peso budget. Yes. Kung anong imuo niya, sa ganyan ni Kwaon. Why man siya may ginuno parti sa COVID-19. Tambot, wala siya may ginuno ni tanan-tanan. These are all pressing issues ka dapat niya. Plan for vaccination, duway man na muno kung mga plans, no? Kaya tilawig-lawig pa ning bakuna tani, no? Yes, wala man ganing about the Delta variant na nagatululuhaw nga that is keeping everybody in fear. Liblati wayay manigin muno tanan-tanan, that is why nakita ko nga isa sa naobserbaran ko pagid nga kaluya di balaya sa iya. Okay. So he is weak and so therefore I think he is not already in control. So yes. So sa nabilin siya, sir, nga isa ka tuig kung tani lawig-lawig pa maning nga makahimo pagid sang gusto ya hilimoon, sir, ano? Sa idalom sang liderato niya paglantaw mo. Damo pagid ang dapat ni naton may balohan sa plano niya. Because balo ka banwag, kasulod kita mo sa sinaka masubo nga hindi pinakamasubok lang simpo. Now we are living in very uncertain times. We are living now in
in a perilous course at delikado subong nga ginatubang naton kada hindi ni matapos in the next 1 or 2 or 3 years. Okay. No, amoy ni tanan way maganin nila ginmensyon ng party sa eleksyon. You know? And so therefore, these are things feeling ko balwa kung tandi niya itabalo nita kung diin nagapadulong ang atong nga pungsod. So meaning At sa wala niya yung mention. meaning sa malapit 3 ka oras nga tindog ito kaina nga nagreklamo na sa kani nga daw mawiwi na siya. Do wala may unod Councilor Gambuang yagin panghambat. Yes, you know, case. It was just a mere recollection kada no yung mabatyag na nambalya mo lang yung munuhon niya. He talked about the bells, he talked about ay nako siling ko this. In other words, he is not in pangyab lang ako. But of course, amo na lang sa buong sitwasyon ng presidente, he is not in control of his own faculties. Hindi yan na banwa mangot ang problema na ginatubang takad, ginasublan kasubong. He doesn't have a full grasp already kasi kaluluoy kayo sa Pilipinas. So tinanong matabo. Ano pananawan mo sir matabo next 1 year man before sa iya sining pag ends on term niya pagpanaog niya matabo sa aton man kung mga lack of plans man to kay naging pang mention niya man ano? I am convinced Sir Bryan nga ang ning aton pungsod. Our country is in a destructive, perilous or divisive, dangerous course. Kung amoy na banwa ang nagadala ng aton api parto kung eroplano ta. We are heading for a disaster. Wala ta agenda for sa atong economic recovery kasala ang atong mga legislative kung ano sila. Kasala man subong ang atong mga health workers kung anong muon nila. Okay. Yes, correct. So everybody is covered with the anxiety. Talaga pangalakap kita kung anong muon ta. We are living now by the day. Kung nanataran mo, Sir Bryan, we are living by the day. Buhi ka, buwas na daw tayo. So kung mabuhi ka, sige yun talang matamat na. That is what the country now is actually experiencing or is facing. Amo na sa buong ginabatsyag sa aton mga utod na diri sa Pilipinas. So kung hatagan mo sir sang rating abi si Duterte sa iya sining performance abi since last year hasta subong adlaw nga nagsona siya liwat. Kumusta 1 to 10 mga pila sir? Hanggang sa sona niya mismo. I feel sorry for the president. Hindi naman ituling ko na yung gusto abi nga ining challenging times subong nga naging COVID kita. No? Kasi this is not hindi initilong ko nga sitwasyon na kita lang abi ang nagantos kundi ilog na kalibutan. But ako kung tayo nga bagay nga ang leader ta is right on course leading us ugaliti ang presidente ta is already mayara na sa mga pinabatsyag abi ang siling kong resulta na kung kaysa ang itanil na dinainomya adlaw-adlaw etc. So therefore, to be read ko siya, I feel sorry that he is not in his in his nambaya man ganin na kang una when he ran, but we insisted of him running as president because he was already on the verge of giving up. So kaya na niya nagtuwing na gusto na siya mag-resign. Only ang presidency ang vice president, iya lang could have taken over the presidency to his vice president. Galing kay kung iputang yatag yung ilini, mapiso siya. So, self-preservation lang din yung iya yung dinatanaw na kung malangitan na there will be a change of government, hindi kayo mapiso. Yes. Amo lang din na, but we can't think about the country anymore as far as I am concerned. So, kung tagaan ko siya, I don't want to raise him, but let the people judge him kada nauyab na kung tagaan ko sa score sa tingin na bagay. Sige, naintindihan ko yung mga sitwasyon, sir. Kaintindi kita sa mga sitwasyon. Pero diri kita
No po, sang ligad to na nga pamangkot ko sa imo hambal mo pilian mo vice mayor ka congressman pero daw ano vice mayor na gid eh sure na ning imo ne. Na local banwa Sir Bryan nabutang bala ko yan I was pushed against the wall na piling ko yan no other recourse kay isa kitang amigo man sa media na nagdadalo kasi isa man ka periodista sa media ka amigo po git you know what with no malice in the intention dapat kung siling amigo tan yung kanya din istorya you know ara sa media mo nga istorya niya nga pisilin niya nga ibigran mo nga independent candidate 2022 regardless at kung sino yang nanging kasubpong ko. Kundi halfway lang ina siya, Robin Dugangan ina banwa sa binkot ko nga ay video okay. Wala naman ko sa may mo, ara naman na. In fact, ikaw dali nagpabalo nga, pabalo ko na sa programa mo sa nagligat. But ari banwa, my statement will follow, quote and open quote na nagasinding ako yang I will run for Vice Mayor in 2022. But kung mananglitan, former Congressman Albi Benitez chooses me as his running mate. Abierto ya. Potential Gamboa. I see. Pero kung may ara siya bisang ibang nga vice mayor, ano solo, independente, ikaw go na ng vice mayor mo? Yes. Kay ang panguna-una ni Potential Gamboa, pugot na kagsirado na kasi nakalibot na kita mo. I see. I have been going around. Hindi na ganin nila gusto ya Sir Bryan na papahawayan na kuya nila ang public service. Because that is one option. Na ginambal ko sila. So no, Potential dapat lagan ka dito vice mayor. Sige. Dira lang ko anay astam abot ginang panahon nga mangkot sa imo kung nga sino nagtulod sa imo nga magpapili ka vice mayor, ano mga plans mo dason lang na kay base maka-mention kada ba nga butuhon ikaw ma-electioneering kita mabudlay na councilor. Oo, nautod. Aksyon firing line. Ay grabe si councilor ano. Pare man isa. Balikan dami si councilor. Ginmono ko man na nakibot man ko siya una ni sa nagpalayag nimo nga mapapili sa vice mayor or congressman. Pero lately lang nagwagid nga masigurado na gid sa vice mayor gid iya mo. Tigin muno tabi liwat abi ko nano nagid ka sigurado ni piho-piho na gid no. Piho-piho na gid. Amo na ya. Aksyon firing line. Why na blaya kahadlok blaya? Oh, perdi daw importante naga-tulo ga testing councilor. Oo. One line ha, CS line, I understand. Kasi lang mapuyan ko lang tinaga nga vote. Kasi disqualify ako, ikaw kitang pasulon ko. Yes, naman na ganda nga silingko, hindi lang ko ano yung mangkot ko ng mga plataforma mo. Anong nagsugsugo si mo, basigin padamgo ka man, o kung ano nga mga resulta, da sunon na lang na councilor, no? Mag-ara na gintang time lang. Yes, Bryan. Ginakulbahan ko kung mamangkot ka kaya ginapaluan mo. Hindi. Anyways, councilor, salamat sa ibang opinion tonight sa Sona. Good luck sa imo sa plans for 2022. Mabuhay ka, councilor. God bless. Mabuhay ka, Sir Bryan. Madamo din na salamat. Yes, sir. Aksyon firing line. Okay, las 8:34 na ang observation ni Councilor Gamboa. Perting observation ato, no? Hindi maagwantang observation. Halos kung imo gid basahon, negatibo mga kaksyon. Aksyon firing line. Why tod plans mo, no? Bisan sa vaccination na lang, hambal sang madamo diri nga nagahatag sang ila sini nga mga opinion. Why sila nakadantulopang dan kumbaga, ang ginpang mention ni Presidente Rodrigo Duterte ang mga nakalipas na nga mga panahon. Aksyon firing line. Tuway takbalo anong plano niya o galing kitiway na suna dason. Ate, kwanta na. Kwan na lang literal na lang ang tawon tang iya sini nga mga plano base na hilom-hiloman niya malang kibot kita. May dalagko siya nga mga proyekto ya sa palaabuton, mga ka-aksyon. Aksyon Bryan Morden. Aksyon firing line. Ang ini nga bahin sa aton sa nga pagpangalaga dulong sa aton sa nganta ang dalagko pa nga mga balita las 8:35. Objective.
Si Jeremy Gayondato Tizon, naga-monitor, God bless man sa imo. Si Fenny Gules Sillier, ano plano mo maski ano perde? Oh. Mangkot anong plano? Ulat-ulaton talaga anong plano ni Councilor John, ano? Si Angela Liarte Gayondato Araman, Angela Liarte gali, no? Salamat gid. Monitor Bangga Tutong 1, Barangay Felisa. Barayuga Ray, Reynaldo Guarino Pirasol, support ko sa obserbasyon ni Councilor Gamboa. He is right, parte kay Digong. Imagine mo na Si Tats Dilantar, Aksyon Bryan, pamati man ko di sa inwa. Bilog nga pamilya ko maingam ilanda sa De La Cruz family, Diaz family dira sa Spar 16. Halin galit ni kay Junias Dilantar sang Spark 13 Barangay Bunga, pamati gid kami di. Salamat gid Aksyon Bryan. Salamat man mga kilala tani ka mga friends sa DSB, no? Si Milal Oligo, salamat gid sa pag-monitor, no? Sige. Robert Herrera sa Tornino. Good PM Aksyon Bryan, lihog lang ko great sa mga taga-Tangob. Sa kay Mr. Winnie Alvarez and family, kay Ralph Arsenio and family sa Vanessa Mayo from Bert Mercado. Si Francisca Puso Modiraso Araman, Jinky Dayalagdon, may gabi Aksyon Bryan, better late than never. Please greet lang B-Boy Villasor, Vanessa Mayo, Noel Amar, Alex Montesa, Milal Oligo, Michael John Season, and EFC President Dennis Richard Tibor Roma. Nabasa ko na kaina, no? Milal Oligo, Vanessa Mayo, Jinky Noel Amar, Alex Montesa, ginatamyaw gid, salamat. Elmer Regula, patamyaw sa family Regula Puras sa Valladolid, Aksyon Bryan, thank you gid. Inday Blaza Araman, Jeremy, okay, nabasa ko na. Sige, balikan kong ibang dugay 838. Paki-share lang. Ikaw nang ginapamati ang amon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaom kag kasanan. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa paghudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolod man sa gihapon. Padayon Aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat isa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang hinagang piligan. Padayon Aksyon radyo. Pagkolon nun kag negrosanon, inyong pamatian. Istasyon nga nagapalaplag sang kamatuoran. Magbakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita na may dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolon man sa gihapon. Padayon Aksyon radyo, bakolon saludo sa imo. Padayon
Padayon Aksyon Radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon Aksyon Radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Kita ulog na na'y sabisan ano nga kalintangan. Responsable nga pagbalita, padayon na ipalaknan. Malasig pero sigurado, aksyon na may dalang at palanggan. Padayon Aksyon Radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon Radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Padayon Aksyon Radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon Radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon Aksyon Radyo. Padayon Aksyon Radyo. Padayon Aksyon Radyo. Agapasumbanwa, mabugnaw nga hangin nagadapyan na. Ikaw na ang ginapamatian namon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Mensahe nga may dala, paglaom kag kasanan. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagduhaw sang biton. Mga balita nga dala inspirasyon. Aksyon Radyo, Bacolod man sa gihapon. Padayon Aksyon Radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon Radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon Aksyon Radyo. Bacolod nun kag Negros sanon, inyong nga pamatian. Istasyon nga nagapalaplag sang kamaturan. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita na may dala inspirasyon. Aksyon Radyo, Bacolod man sa gihapon. Padayon
Padayon Aksyon Radio, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon Radio, salamat kit sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sa ginadampigan. Padayon Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Ikaulog na na'y sagsang ano nga kahintangan. Responsable na pagbalita, pagdayon na ipalang na. Malasig pero sigurado, aksyon na may dalang at palangga. Padayon Aksyon Radio, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon Radio, salamat kit sa pagserbisyo. Padayon Aksyon Radio, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon Radio, salamat kit sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon Aksyon Radio. Padayon Aksyon Radio. Padayon Aksyon Radio. Mga balita nga una nabatian, mga impormasyon nga nakaapekto sa pagpangabuhi sang tanan, drama nga naghatag kabuhi sa istorya sang paglaom, paghigugma kag pagpasimpalan, serbisyo nga makatalandog balatyagon kag nagbunga sang pagsanyog, istasyon sang tanan sa sulod na sang 51 katuig, istasyon nga hindi kamupag kalipatan. Pito ka mga kongresista, isa ka gobernador ang araw sa nagkulist sa pedaya yung pamangkot to nagligad para pamaninga linaw wagay sa ngalan wala naman nga maglapit na lang ang eleksyon pagwa. Sakit lang kung kays nga katapos ang media nga mag-report lang sa senaryo kadisan mahatagan kamo tsansa nga makapalayag sa inyo hibubunot batok sa pulis. Jaya kontra wala niya tsansa mo, nagpasarhag na ang kamera, wala ang ila counterpart sa Senado, nagpabungol-bungol. Kamuda daw pinagusto lang sa kamera, insulto sa Senado. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Today, DOA is confirming that a 38-year-old female Chinese patient under investigation, or PUI, is positive for the novel coronavirus 2019-nCoV. I issued an order to Executive Secretary Major Dia clearly laying down the responsibilities of each department in implementing Padayon kabulaga pamati sa Aksyon Radio. Kaupod si Aksyon Bryan Morden. Pabalik sa aton sa nga pagpangalagad mga kaaksyon, gina-endorso man naton sa inyo ang blotter na Maayong kabilang kay Madam Elizabeth Malaka Gamala naga-monitor gid sa aton sa nga pagpangalagad. Rosalina Arellano Espadero ara Marn, si Madam Vanessa Mayo naga-monitor Marn,
Eduardo Contilio. Good evening, Subray. Nag-monitor kami sa Ibi Magalona sa firing line. Salamat, Gid. Mabuhay. Arlo Babarano Malinaw. Salamat, Gid. Jinky Dayalagdon again. And okay, ang iba na tamyaw ko na, no? Sa Pandanon man, Barrio Garay nag-monitor sa aton nga pagpangalagat. Aksyon Firing Line. Ang pinakauna update kita gamay lang sa Tokyo lang Olympics 2020. Mga kaaksyon nga subong ginabuha hiwat. Si Kuano, congratulations kay Heidelin Diaz. Nakakuha sang pinakaunang gold mga kaaksyon sa weightlifting ini. Wow, grabe. Kabalo ka mo kung pila ka milyon ang ihatag ni sila pagpuli des Pilipinas. Aksyon Firing Line. Hindi lang 1 million, 2 million, mga 15, 20 milyones aksyon Oliver mo. Puwertin yung ilang kwarta sini. O, si Heidelin Diaz, do amo ni siyang bata-bata ni Anay Mayor Monico Puentevilla. Aksyon Firing Line. Pabasan tani betis tingan talang buton to sa Anay Mayor Monico Puentevilla. Abig kay pagintindi ko, ano man ato ni siya subong dito sa Tokyo man, nakabiyahe man, i-check naton abi, no? Basta pinakauna, nakakuha sang gold si Diaz mga kaaksyon breaking ini sa sinigid nga mga gabi. Aksyon Firing Line. Plus 8:52. Pabasan ko na lang mga balita na Aksyon Dale Salazar. Aksyon Dale, pasensya gid. Alang-alang gid oras na ton kayo. I-endorso ko pa ni sa mga utod pa kay lapit na lang ang Agosto 2 mo, no? Ang Aksyon Radyo Bacolod mga kaaksyon, may ara kita sa ginatawag nga sulit ang papremyo sa Aksyon Radyo Bacolod. Ano siyang sulit papremyo sa Aksyon Radyo Bacolod? Mahimo ikaw makadaog sang 500 pesos. Umpisa iya sa Agosto 2 tubtob sa Agosto 17 ini mga kaaksyon. Aksyon Firing Line. Sa kada adlaw may tatlo kami katawgan nga mga numero kag may plo pamangkot kami ginagmay da, no? Nga plo pamangkot nga dala hatag bla. Pagkatapos kaon ng itsaktong sabat mo, magadaog ikaw sang 500 pesos, no? Halin ina sa Agosto 2 tubtob Agosto 16 ang tagtatlo ka 500 sa kada adlaw. Pero ang pag Agosto 17 may 12 gidya ka 500 kami nga ipanagtag mga kaaksyon. Ang imo gid lamang pagahimuon pamati ka lang gidya sa Aksyon Radyo Bacolod halin sa aga tubtob sa gabi. Kabalo ka kung nagamonitor ka sa radyo, wala usik chimpo kay nga pungko kada panglabang monitor ka lang sa radyo. Nagabolo baligya ikaw sa Tianggi monitor ka sa radyo. Nagapangnilhig ka da, kung anong ginakuti-kuti mo, ara ka sa uma, nagapangguna ka, nagapamala, mati ka lang yan sa Aksyon Radyo. Aksyon Firing Line. Ang himuon ninyo maka-aksyon, ipadala lang ang inyong sininga entry diri sa amon. Anong entry nga ipadala nyo? Una, isulat nyo dira ang ngalan nga Aksyon Radyo Bacolod. Na, pagkatapos, ikama nyo dira, ano nga programa nyo nga nabatian nga ang ining nasambit nga promo, subong abi Aksyon Firing Line. Kama, ibutan nyo dayon ang inyong sininga pangalan, edad, address, kag ang inyong sininga contact number. For example, Aksyon Radyo Bacolod, kama, Aksyon Firing Line, ang imo ngalan dabi si Juan de la Cruz, ang edad 54 anyos, kama, purok ano ka, Gaisano, Barangay Alihis, Bacolod, kag ang imo sininga cellphone number, mga kaaksyon. Aksyon Firing Line. Pwede na kamo ka-text subong, dapat ka isa lang ha, isa lang di pagdublihon. Nan. Kag pag-abot sa Agosto 2, sa motohambal ko sa inyo, maumpisa na kami panghatag hasta Agosto 16 sang tag 3 ka milyon, 3 ka 500 kada adlaw mga kaaksyon. Nan, amo na mga kaaksyon ang inyo batunon, tawagan ng kamuda sa number ninyo. Ano ang dapat ninyo gintutukan kapat inan para hindi kamo hindi kamo manugunan, hindi nyo masabat ang pulo pamangkot abi mga kaaksyon. Patinan nyo mga ngalan na mundi, no? Mga ngalan sang anchorman sa ano nga programa, sinong reporter sa mga patrol, sino ang City Hall beat namon, ngalan sa programa, mga dramas, kagiban pa nga yari diri sa Aksyon Radio mismo, no? Nga mga ginapamatian ninyo. Amo lang na kasimple gid ang buhaton nyo. Bisan diin ka man diri sa Bacolod kag probinsya sang Negros Occidental. Bilog di nga Bacolod kag bilog nga Negros Occidental mga kaaksyon ang amon sini hatagan san tsansa nga makadaog sang tag 500 kada adlaw, 3 ka 500 sa kada adlaw.
Aring numero nga i-text ninyo ang inyong sininga entry ho. Ari padala nyo sa 0970-495-1204. 02. Again, suliton ko 0970-495-1202. Dira nyo i-text ang in-mention ko gayina. Good luck sa inyo tanan-tanan. Kabay pa nga maka-intra kay mo. Lingaw-lingaw mo lang niya. Kung ikaw tagagwa sang Negros Occidental o kung Bacolod taga Negros Occidental ka butang tabi si Palay, ang imo daog ipaagi na sa mga remittance center bla, no? Pwede niyo na mag-claim dito, pahibal-on ka mo a day before kung napadala na ang inyo sinidaog. Okay na. Lingaw-lingaw na sa Aksyon Radio. Nga ang may promo kami sina sang sulit ang papremyo sa Aksyon Radio Bacolod. May connection ina sa pagsaulog sang ika-52 na nga tuig sa pag-exister kang sang Aksyon Radio Bacolod Bakaksyon kag paagiman sa inyo bulig nga pag-monitor sa matag adlaw nga tanan. Aksyon Bryan Morden, Aksyon Firing Line. Sige, no? Ambal ni Richard de Borromao, 33 million bala gold ka sir. Di man 33 mga 15 to 20 million lang ni siya, no? Teresita Orita Kahuraw Araman, Aimee Crisostomo Marquez, salamat gid sa La Carlota naga-monitor. Thank you gid sa inyo, no? Sa pag-monitor. Sige. Ang oras ko medyo kulabos na pabasantang iban nga balita mga kaksyon. Si Rodora Shoko, tani kami nga mga OFW pwede man maka-join Action Bri, tapos kung kami magdawgi padala sa amon beneficiary ang 500. Kuha na lang, ang inyo pamilya na lang di sa Bacolod kag Negros ang paintraha. I-chat ninyo sila, pabaloon nyo sila nga may nakabati ka muna di, kag sila mismo amo mag-participate kay unfair man na sa iban nga ara kamo sa layo, no? Salamat gid sa pag-monitor, kag ang inyo na lang pamilya ding paintrahagin mas nami pagid. Sige? Sige, why na kita oras sa aton sa nga pagpangalagad baka aksyon. Ini sa Aksyon Bryan Morden nagapasalamat gid. Maghilibati kita buwas sa mamagapon ng istasyon kag oras. Una sa balita, una sa Aksyon sa Bacolod. Aksyon Radio. Good night. God bless. Aksyon Radio. Live Serbisyo Publiko. Aksyon Radio. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio. Sa Bacolod, Aksyon